Nation. Mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Broadcasting Company sa balita. Being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 29 tuig 2020. Action Hotline. Pila na lang kadlaw na bilin, bali dalawa o dua kadlaw na gilang, dalawang tulog na lang kag magatakop na ang bulan sang Hulyo. Ang balantayan pagsunod sang Agosto 1. Action Hotline. Damong nagapamangkot na ano balang mangin desisyon sang National IATF. Bala nano ang ila sinihimuon ang desisyon para diri sa Region 6, partikular na Bacolod kag Negros Occidental. Action Hotline. Aksyon artay hupon checking in tubtob sa taknang alas 9:15 karon nga aga. Nanong pinagkamadalag ko nga mabalita nga aton tutukan. Action Hotline. Ibaloon tang latest update man kahapon porti kadamo sa mga nagalabot nga mga LSI nga ginalakipan sang APOR or authorized person outside residence diri sa Metro Bacolod. Although APOR jutay lang, pero ang LSI porti kadamo nga nagalabot diri kahapon sa bahin sang Bredco. Ang Bacolod City may 52, while ang Negros Occidental 400. Action Hotline. Kumusta ini? Paano gin-cater din bala ini sila ginpahamtang? Gindirekta bala ini sila papauli sa tagsa ka mga LGU? Action Hotline. Ano pagid ang mabalita tagkaron nga aga? Nang subo-subo ini sa isa ka banwa diri sa Negros Occidental, amo ni nga basta tigululan, hindi gin maghatag sang kumpiyansa kay kadelikado sa flash flood. Now may ara apat ka mga persona nga ginanod batapos nga may ara sa nagluntad nga flash flood sa isa ka banwa din ini. Ibaroon naton dugay-dugay. Action Hotline. Karon man nga adlaw may seminar didto sa Iloilo. Ang isa sa mga talakayon amo ang contact tracing seminar. Nanumbot ang balon. Ang contact tracing, amo ini ang isa sang magginahimo sang tagsa ka mga LGU. Halin sa barangay, particular na ang barangay health, ining BHERTS bla, sila ini ang himo sang contact tracing upod sa ginassign sang PNP kag iban pagid nga mga ahinsya sang gobyerno nga magbulig tracing in case nga mayara sang nagpositibo nga kaso sang COVID-19 kag ara sa komunidad. Action Hotline. Karon nga adlaw 8 ini ka mga opisyales ang ginpadala didto sa bahin sang Iloilo. Agod nga mag-attend sa sining meeting. Action Hotline. Liwat naman nga ginpanawagan sang mga sang alkalde kag ginapilar sa mga opisyalis sa barangay ang ila bulig, partikular na sa pagpatuman sang health protocol, pagpatuman sang health protocol sa nagapadayon nga pag-away sa COVID-19. Action Hotline. Ang update man sining nga aga alas 8:30. Mayara sang meeting nga patigayunon ang mga matag-as nga mga opisyal sa Region 6, upod na diri ang Chief Implementer sang COVID-19
tidirigoy plastar ni sa mga top Western Visayas o top Region 6 officials kung ano ang ila sini ginalantaw nga rekomendasyon kang ila sini nga hatag nga mga inputs nga mangin basyan sang National IATF sa ila paghimo sang desisyon Action Hotline. sa mangin kapalaran sang bilog ang region size no diri sa aton sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Action Hotline. Pagkaronan naton ina dugay-dugay. Unahon ko lang ni medyo masubo nga balita kay amo na bala siling ko basta gani ang tiempo kag maulanon nga panahon hindi gin maghatag kumpiyansa kay nagtabo didto sa Moises Padilla. Tidaw pilit ini nga nagtabok ang tricycle no kag gin-anod na timingan nga mayara daludo do amo maning natabo dira sa may area sang mga residentes Mandalagan tubla no nga nagpalaligo sa suba o sa sapa. Tiari isa naman ka kaso nga dapat tandaan sa mga residente basta gani nga maulanon ng tiyempo bisan way gaulan sa sila nga lugar halong gid kay pwede magtuhaw ang baha bangod nga didto sa bukid bubo ang madabol nga ulan. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang din, joining us over the phone is the head of the Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. We have Sir Reynald Horigi on the line. Sir, how are you? Good morning. Sir, Action Art, good morning. May umaga. Salamat gid na. Mga balita. Oh, salamat gid do. Hindi gid good ang morning. Takay kagapon may insidente na nagluntad sa inyo sa Moises Padilla. Tell us, nano gid ang natabo si ni Sir Reynald kag nanong latest developments ni? Di kagapon, ang ato nabi nga nabatian nga may insidente kita sang wash out or flash flood sa may barangay Alingasaw or barangay Montilla, na former Alingasaw sang Padilla. So, mga ini unsi ni sila kabilog, Action Art ang kadto manog kadto sa piyak nga sityo, no? Duha ka tricycle ang gamit, ang 5 nag-tricycle, ang 6 nag-hanging bridge kay maling sitwasyon sa Dalom overflow. Sa tupad sini babaw area may hanging bridge. So ang 6 nag-hanging bridge, ang 5 nag-tabok gamit ang 2 ka tricycle. Okay. So sa nubos ang tubig sang aton nga suba kay naggaturo-talitim lang kagapon ang sitwasyon ta. Galing kay sa Gulpiada nga itabo ang daludo sang tubig baha porte kadako kag nagigo gid sa 2 ka tricycle kag hulog no kag anod no sa 5 sini kasakay. Okay. So sa 5 kasakay may ara nga naka-survive si Roldan Banahag Jr. Pero ang apat padayon pa subong nga ginapangita pero subong may development na kami nga may isa na kami subong may na-retrieve pero hindi pa ni namon ma-check kung isa sa 4 sini pero may ara na kami kalawas nga nakitaan portion diri sa amon so subong wala pa bago palanggid namon nakita na interview mo ko gani sa piyak pero wala ko kaboy info nga nakita kay pagkatapos lang namon istoryanay nakatawag sa amon diri nga radyo nga may nakita nga lawas sang tawo. Okay. So ina-check pa namon ipa-check naton kung sino sa 4 or base kung lain man ni. So under investigation pa but na ano naman kami at least na may nakita nga isa. Okay. Now, ining lugar nga natabuan nga ginigo sila sang daludo, nano ni siya sir lapad ning suba, ano kadalom ning tubig nga gintabok nila sang way pa nagiging daludo? Ati ang Binalbagan River, Action Art, Binalbagan River, isa man ni siya kadako nga suba diri sa probinsya naton. Pero kung wala man lang ulan, kag wala sang baha, siya nubo ang tubig. Actually, kung wala daya ka ulan ang mga overflow namon, pila ka bilog overflow namon na 3, may Makagahay kami, may Montilla, kag amo na ding sa may new stockyard namon. So pag wala sang ulan, kag normal ang sitwasyon, Action Art, nubo niya, matabok niya sang motor, matabok sang tricycle, matabok sang tawo.
So ato nga tiempo sang hana sila matabok, kita nila nga nabaw gid ang tubig wa indikasyon nga may daludo do mo na. Yes, Action Art. Kay pagkabaton gani naton sang report nga naigo sang daludo sang baha dito sila sa babaw, mga 5:40, nagkontak kita dayon sa malapit nga barangay sa kay Kapitan si Kuya nga pakadtuan ang ilaman nga suba, no dulugan man ang ila nga suba dira Okay. sa barangay Maldo, Bangga Maldo. Kag ang team naton ginkatad man naton sa duwa man ka portion, isa diri sa New Stockyard. Nubo kayo, nubo kayo sang tubig. Wala pa kalambot ang ulo sa ba. Magdalagan pa, estimate ko mga 15 to 20 minutes pa kag Jesus. nakalambot sa ginpanaan mo. Okay. So ining area, ang Balinga South, ano nga mga barangay ganing tupad ya sini kag dira sa Malabay manggali malapit sa proper. Magkadto ka to sa kadto ka sa ginpanaan, maliko ka tuo, going ka barangay Montilla or Alingasaw ni sa sanguna panawag. Okay. Sila makadto sa piyak nga sityo sa barangay Montilla pero matabok sa sini nga suba sa Binalbagan River. Oy, I So, see. dito sila makadto sa sityo Kabayabasan kay daw parinti nila ang ila diri kadtuan kay nagalin man diri sila sa isa namon ka barangay sa barangay Magalyon Kadre kung sa din nag-attend man sila sa okasyon. So, makadto to sila sa ila, I think, Ugangan o aton information Ugangan. Kadtuan nila dito sa sityo Kabayabasan sa Okay. barangay Montilla. So bali may activity ng pamilya, magpamilya ni sila tanan nga gusto magbisita man sa mata nila to sa tabok nga sitio, mo ni nga nag-decide sila nga magtabok using the tricycle kag ang iban nag-agi sa hanging bridge. Iban ko maagi sa hanging bridge. Okay. Kasi kung isa nami imang sa magagi ka sa hanging bridge, kay makita mo ang ang height, ang muna. Pero Okay. ang limaya nag-tricycle. Based sa mga witnesses sa Reynald na nung hambal nila, golpeada pagka igo sandaludo, ining duwa ka tricycle, nahulog di sa overflow? Nakita ko kung sa akon nga pagkita sang video gani kinakuan pa ni sila video. Okay. Ang igo sang dalodo, ang isa ka may isa ka tricycle nga nakita ko sa video ara pa nabilin sa babaw. Pero may ang isa ka tricycle na anod na baliskad gid saya sa suba. Grabe. Tingkon may mga rurok pa to karon, rurok bla kundi dalon ka to kapin pa kun may mga siit to yang sangkawayan. Amo gid. Amo Okay. gid kay bisan sa pag-check namon sa suba pagbantay ang mga rurok pag nga ginaanod sang baha damo eh. Sir, ining mga nagkalamising nga apat, amo ni sila sanday, sinong mga ngalan gani nila liwat? Roldan ba na? Dali lang gid ha. Okay. Gin-check ko na dali lang gid. Ah. At least may ngalan ta. Okay. Ang mga ginapangita naton, Danilo Banaag, 17 years old. Edmond Samson, 17 years old. Okay. Si Roldan Banaag Senior, mga 50 plus ni siya. Kag si Jovelyn Banaag, mga 48 years old. Amo ni sila ang ginganoy gid ang tricycle nila. Oo, upod ni sa lima, may isa ka Survive. nakatigayon nga maneuver. Okay. Luwas saya, si Roldan Banaag Jr., 21 years old. Now, ang ini nagka-survive, naglangoy ni siya gulpi, ang iba niya anong tabo? Ang apat ni anod gid sila isang tubig baha, Action Art. Ginanod gid sila ya. Ano kadalumon ang tubig, sir, sa estimate yung naglapaw sa tricycle, ano man, puwerte ka sulog? Why did man siya naklapaw sa top sa tricycle, pero taas siya kayo mga isaguro sa metro alin sa overflow sa spillway. Okay. Oh. So, ang lugar nga gin-report while ago nga may nakita nga lawas, layo na ni halin sa overflow. So, kung layo-layo na siya gawa, layo-layo na ni siya gawa, pero ara sa gyapon sa boundary sige sa tupad nga barangay gintanaan. Gina-check pa namon subong kung sino ni siya, kay may nakita na kami isa. Okay. Sir, anong imo sining panugyan dira sa Pumuluyo kag mismo
apilasyon abi kay basing iban to nakasangit man lang kag naka-survive o kung basing na kitaan man siyang iban kag nabuligan nanong panawagan mo dira sir? Aton subong ginapanawagan ang aton opisina, ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa idalom sa pagpanguna sang aton nga pinalangga nga Mayor Honorable Elia Celestina Garcia Yulo, ang aton MDRRMC chairperson, nagahingi man sa kooperasyon sa aton mga pumuluyo nga naga-star kag makita ara sa kilid sa makita sa pangpang sang suba nga kung pwede buligan naton magbataw-bataw lantaw-lantaw naton na aton area basi may mga makita na may makita kita or basi may nakasaka sa inyo nga kung pwede i-report gilayon diri sa aton opisina sa PNP sa inyong barangay officials para matagaan naton sang nagakaigo nga bulig. Ina nga lugar da daw primero pa lang ni kondamo nga insidente nga naabdan na bikbaha da naanod sa sina nga kwan nga suba. Sa sini nga suba, particular sini nga area, daw first ko ni nabalaan, kaya may insidente before dito tuya sa babaw-babaw nga area, barangay Okay. Makagahay, diri sa ubos-ubusan manamon, kay nabalang amo man ang plastada action art nga mapilit tabok nga ginabtan sang daludo. So, That's why ang aton nga mga pumuluyo, mga barangay kapitan naton, gina-propose gina nila sa ila area, sa mga area nga nasambit nga naka-experience sini, nga mag-construct sang hanging bridge sa sina nga area. Kag so far action art ini nga mga area na subong napatigayunan na ni tindog sang mga hanging bridge kay para nga ma-avoid ang pareho sini nga insidente. Okay. Pareho sa Makagahay may hanging bridge yung tada, Montilia, kag diri sa may barangay 1. pero ato nga tawo to atong mga nagtabok kag nagmaniho sa motor, ano man basi baguhan sa lugar blang nga daw naghatag sila kumpiyansa? Hindi man guro basi kapila naman na sila posible kadto-kadto kay may pamilya man sila. So salig lang gid siguro action art block nang blang kumpiyansa nga timayo timpo nubo tubig pugaling kay ang area nga ako nato katoy sa babaw kung magbadalo do gulpe amo nang hindi mapreparahan kapin pa kunara kanaya sa tunga-tunga kasi more or less sobra ni 100 meters ba lang length mo sa amon mga hundreds, mga 100 meters ni siya. More or less. Kalapad gid gali nga suba na yan, hindi laog-laho gali na nga kontabukon mo lang. Daw kalapad gid sa yes or no? Yes, action art lapad ni siya kay actually ang amon ganing hanging bridge malatayan man isang mga motor hindi lang tao. Motor ang sa gintanaan namon nga hanging bridge, tricycle carry makalabay. Uy. Kay tungod nga ti kung tabukon mo na iti silakton mo ti 100 mga more or less mga 100 meters ti lakton mo gid tabukon mo gid. So, ang hanging bridge bali kun tricycle maglabay, pwede man siya kuan man safe man. Ang tricycle sa hanging bridge. Pwede kalabay? Sa gintanaan makalabay tricycle pero sa gintanaan sa may Makagahay kag sa may Montilia habal-habal inablang single nga mga motor. Pwede ako na habalabal. I see. Sige. Sir Reynaldo Rigi, salamat gid sa time ginatag karon nga agan. Hopefully, may mga update karon na please keep us posted para mapaybalot naman sa mga residente kag mahimata nila. Salamat gid, sir. Sige, salamat man action at sa paghatag sang opportunity nga makapanawagan man kami sa mga pumuluyo kag sa makapabalo sa mga pamilya sa mga development ginahimo sa aton banwa. Okay. Sa subong. By the way, ini sila mga din gani ning ila address gid. Sa Barangay Gargato. Tagahinigaran. Tagahinigaran sila. Sige. Sir Reynald, salamat. Good morning. Sige, action art. Thank you again. Sige. Action Hotline. Ang tagpamuno sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office dira sa Banwa sa Moises Padilla, subo-subo maniba. Humakon mo na tagagargato hinigaran may maginatinan sila nga mga pamilya. Way pagid subong ma-establish kung ano ang ilagin kadto didto nga selebrasyon man o kung aktibidad sa ila sining himata. Galing kay tinagtabok sa suba. Ang problema,
na abtan sang ginatawag nga daludo. Action Hotline. Kabalugid ko taga-uma kag bisan diri taga syudad nakaintindi sang ginatawag nga daludo. Ang ulo sang baha. In kaso mo na mag-igo sa imo, nga maabtan ka nga hindi ka makahinga gaw takas, delikado kay lukuton niya kanaya, di blayado, lukuton ka sa puwersa ang current sinaporte, tikon masabdan ka na sa masiit karon sang kunano nga mga ginaanod sa tubig ba, kundi disgrasya. Action Hotline. Suliton ko lang ang mga ngalan sang mga nagapabilin nga missing, pero may isa nagkalawas nga nakita, sunod kay si Reynald Horigi, Danilo Banaag, 17 years old, Edmond Samson, 17 years old, Roldan Banaag, senior, 50 years old, more or less, kag Jovelyn Banaag. No, ini sila, ang report nga nakuha ni Sir Reynald Horigi, taga Gargato, Hinigaran. Action Hotline. Subo-subo maris pamilya, wa kita kay baloa, ang problema sa ni kumbasi balakon kasubo man to kung anong kantuan nila, ang resulta mo pa niya. Action Hotline. Kabay pa kung tani ngayon sila ang nakasurvive, kabay pa kung tani ngayon sila nakatakas sa suba, kag mayara lamang sa mga residente man, malapit sila nga barangay nga nakabulig sa ila. No, kabay pa mo na. Dumduman ito din sa Mandalagan, kita nyo ito magkabataan, pulo paligo suba man, tinabtan man daludo, o kita mo may nagkaramatay man, subo-subo ni, amo lang nga kung sa suba ka, bisan way pa nagaulan sa imo lugar, kung sa bukid nagagalom, kag posible nagtupa ang ulan, halong gid, agod makalikaw, makaibitar, sa disgrasya. Action Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapas yung banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon
aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
ng akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansay anong kahintangan, responsable. Para sa masanag na boss damlag, mag-eskwela na sa first ang ginahimo sini ginakuhaan lang sang RT-PCR kag ikwaon sang mga LGU. Ang syudad sang Kabankalan mayara ganiyaw sang ginpapanaog nga isa ka executive order na nga ginpermahan sang alkalde dira syudad sang Kabankalan, no, executive order nga tinagapatuman asang mandatory RT-PCR swab test sa mga returning residents or non-residents pero nagalin sa mga syudad nga mag-consider as high risk
or hotspot sang COVID-19. Action Hotline. Ginpapanaw gini pagi sa Executive Order number 31-2020. Tiban nga mga LGU sigurado nga masunod man sini. No nga ginhimo sang kabankalan kay hindi sila yaluyag magrisgo mo. Hindi sila yaluyag ngay butang sa lang-alang kabuhi sang ila sini nga mga komunidad or pumuluyo. Action Hotline. Mansubong si COVID-19 ara pagid niya gihapon no hindi madula ang kahangawa sa publiko. Bangod nga porte ang halit niya gihapon nga ginadulot damo ang cases. Ti isa mga ilesay nga porte kadamo sa mga naga-positibo. Amo na ganing pila bala ka mga question nga ti magamuning sitwasyon balang may ara gyapon ng krisis sa kanamuon sang kaso hindi lang sa LSI, OFW, may mga local transmission na tiyamakon mo ya diri sa aton sa Bacolod. May mga tawo gyapon yang nga way gani gasunod sang gina-implementar o kung ginapatuman nga health protocol. Importante niya kung tani mo. Action Hotline. Bisan ng World Health Organization, ang Department of Health, tingila request gani, dapat local o kanang health protocol, sundon talang kaya muna ang makabulig nga makalikaw ka sa ginatawag COVID-19 nga epekto. Action Hotline. Kay kung ikaw isang katao nga tigang bagol mo, nga nagapawala ka lang imo ya, ti may posibilidad nga malatnan ka. Maabot ang tiyempo nga basi masulon mo pang gobyerno kay nalatnan ka sang COVID-19 na ti kon in kaso matabo na dako nga palamungol sa pamilya mo, risgo nga mabalatian ka, way ka imo nagasunod sang protocol, igakita imo dis Bacolod ng ligad to may mga lugar nga ipaidalom sa seal-off bla. Ay gulpyada iya mga tao mismo spurok to nagkaladula. Action Hotline. Nagsaylo sa ilang mga paryente, di ginatagan mo lang budlayan mismo, hindi lang lawas mo, kundi pati na to ang mga nagapatigayon sang contact tracing, ayawan pangita kung si Kapitan Lediglis Gonzales pa, Diyos mio, inayawan kami pangita sa ibang mga residente, palalagyong iban pagkabalo nila nga may ipatuman nga sell off o kon gin-sealed off ang ilang barangay. Action Hotline. Kanong gadgad mo yung mga nga manago kabiman? May mga residente pa nga hindi gidya magsunod sa protocol. Ambot ano yung ila sini nga ginapinsar sa kaugalingon nila mga superheroes hindi sila matapikan. Action Hotline. Karon nga aga, may meeting ang matag-as ng mga opisyales sa Region 6 o podya sa COVID-19 implementer. Hopefully may mga development. Inakit pilan lang kadlaw, 2 tulog na lang. Agosto 1, kadungan sini ang balantayan ta ang istrikto nga pagpatuman diri sa syudad sa Bacolod sang kuan bala kasuguan no nga naga-regulate kapin pagid sa mga pasaway kagway nagasunod sang health protocol. Online sa hotline. Online sa hotline. Pakaronan na to niya sa probinsya kung anong maginimo sa province, balatong 400 kahapon nga nagabot, ginano nila to, paano lang down. Joining us this morning sa Bacolod City is the head of the Interagency Task Force. We have Vice Mayor Elcid Pamilyaran on the line. Vice, good morning. Yes, mayong agad deduction art, mayong agad deduction mo listeners. Mayo lang kayong Bacolod City kapon sa nagabot, sir. Mga sobra lang daw, mga 52 lang. 46 mala mo, 46. Okay. May medyo tayo lang yala, Ines Negros, ka daw nagdangat, 400. Hindi man, ang halin, ang iya sa Malacanang din, Juan. Atong mga ilisay kapon, nga gin-report, do kadamo man ito naging karga kabarko. Okay. Kaya from Kwanto Ilo, Kwanto, Malacanang, Arrays, Kwanto. Malacanang to siya.
arrange nga trip. Malacanang to nagplite sila kay why na to inuplite. Sos. Why na dito lang, why na kwarta, wala ka tanan. Ti kung why ka na yung bakal tutun ticket mo, alangan ka man nagkaroon mapakitluoy to sa mga airline companies kag nag-operate sa barko, nga librehon kay mo iya. Gani man, yes, correct na siya action art. Okay. Uh, Sir, in less than 2 days o 2 days time nga nabilin, kag may meeting man sa mayor karon nga aga upod sa implementer sang COVID-19, and at the same time may mga meetings pa dito sa Iloilo about contact tracing. Ang Bacolod City, damo gidagyapon pamangkot. In fact, nagalaptag ni social media nga pag-ugos. Tuan, ma-ICQ kita, mo ni vice na gid ang mga inisyal nga ginistoryanyo sang aton alkalde kag ang local IATF. Ano mga gindiscuss ninyo? well, ang aton status as to quarantine, Malacanang na yan, or national IATF na yan decide, hindi ang local. Okay. And that, padapit sa 15, tapos po lang gina-announce siyang Malacanang, bagi kay Secretary Roque, Doki, Anjo. So, subong nga mo na yung may meeting subong. I think si Councilor, si City Administrator M, kag si George ang yan assign na mayor nga attend sa virtual meeting sa region. Okay. I think may mga requirements sila for us to submit kag i-forward na nila sa Manila karon for the NIATF National to decide kung anong status ka. Okay. The other day, nag-meeting man may virtual Zoom meeting man kita po sa DOH Regional Director, DILG Regional Director, ang head siyang Regional Office of the Civil Defense. So po sa mga doctors sa itong nagkuhan ba? Request kay President Duterte nga i-place ang Bacolod sa ECQ. Okay. O po sa ibang mga negosyante, and then discuss naman liwat ang ilang mga wishes. So, hindi tatapalo siyang status naton. Okay. Oo, action art. Aha. So, Naka-speculate lang. gani man. Pero ang question di in case sabi karon ang national government, no? Halimbawa mag-decide sila nga ibalik kita sa ECQ, may mga nabutang na kita sa template na ano mga plano diri sa Bacolod, handa kita bala na ano ang mga himuon naton, sir? Well, honestly, action art to din prepare na ang city na ma-provide siyang home quarantine pass kung kaso gitman. Okay. Para wala duplication, para wala abuses. So, let's say, biting kausa lang ilan to, 1 to 1,000, ang nagahimo, ba, Granada, 1,000 to 2,000. So, mabalaan ta kung tagadiin ka nga barangay. So, na-preparar na in case nga mag-execute ta, in fact, nagabalay ganyan. Natikibay man ta ako honestly, may template na mo. From National IATF, kung ECQ ka mo ng dos and don'ts. Pwede ka hindi pwede. Kung MECQ ka mo ng hindi pwede ka pwede. Kung GCQ ka mo ng pwede, hindi pwede. Kung GCQ ka mo ng... So, siyempre miro to, kanya-kanya to eh. Mayor to or governor ang kadisay kaya kung anong iyang strategy subungit isundon mo ito ang national. So in case nga mag-ECQ napreparahan na action art kung ECQ napreparahan na. Okay. So very good. No, pero ti ang problema sila kung ang ECQ kung maglawig ti ang isang pugait sa mga negosyante, gati sila dako ni nga burden, basi damo pag magpanira, which is expected doon kung
magamo na ang sitwasyon, no? Hindi naton madinay ang kamaturan nga damo gid man niya maapektuhan sila kung mawad-an naman sang negosyo nila. Mapilitan lang ning iban nga mag kuan, no, nga mag sara, pero pwede maka-appeal ang city if in case amo na. Well, kung mabalaan mo, pwede man kang-appeal. Mm. Kaya mo na siya ang action art, siling mo, kapalalagyo sila, Mm. kapalo ka mga remedyo general, guro ni mo, Siya pa na? or daily wage earner pala, Mm. no work, no pay. So, kapalalagyo na sila, kahit kung mo quarantine siya diyan, isla ka, Pangita obra? sila pangabuyan. Kaya mo mm. na siyang dimension mo kagina nga kapalalagyo. Mm. Dati na-experience na nila kung mag-isityo nga wala or lockdown ng obra, patyagan nila kung ano kapiot siyang pagpangabuhi. Okay. Tay correct na. Kay bisan si ABC President kaning Liga ng mga Barangay President, si Councilor Lady Glis Gonzales, sila nga liga inayawan kami kapangita. Sa iban nga mga residente namon kay nagsalaylo, ang iba nagtiner lang sa obrahan nila, nadlukan nga di mapaidalom sa lockdown, no? Pero by August 1, amo ning balantayan sa public since nga ipatuman, bali maumpisa na gid na publish naman no ang inang kasuguan o dinansa kag mapatuman na gid by August 1, Vice. Ang kay Councilor Paribar na kuhan, Yes, sir. Yes, sir. Yes, action art. In fact, tomorrow may motorcade kami gano'n. Okay. Yung mga kuhan lang, information dissemination lang, Mm. na by August 1, pasensya na ita. Okay. Kaya na sila kung damog sila kwarta nga may nabaya tayo, 200 ka na, ano. Mm. 200. Bakal pa lang nila bugas. Oo, sa Bacolod noon na, pero kung pangayaw ka ding madakpan ka, taga out of town ka, mas dako-dako. Yes, correct na siya, action art. Mm. So, bali, sir, ang... Especially, dire, Ah. ang kwanda, ng why ka social distancing. Mm. Dituwagin na silang i-fine mo 200. Ay, abaw. Todo kay hindi man pwedeng kung sino ang kumadakpan mo da, ti ang involved sa social distancing sila na. Kung apat ka mo, ti apat man eh. Yes, understandable na action art. Kung ka sa restaurant, why ka gamas? Hindi ka taon ka mo. Oh, correct. Pero ti ang ila social distancing daw la, Mm. kubangay nung sila kadwa nga gamay mo lang sa lamesa, hindi na pwede git. Okay. Tidamo ko sa nakitaan, ti pasensya na ikaga. Aha. Pero while nga wala kapag kakaon, Sok-sok ka gid ya? ang mask mo, sok-sok agad mask. Mm. Hindi ka marason ka lang yan, ti makaon ko, kukumas. Mm. Ipagsulod ko dahil sa imo, karon kagaway sa pagkakaon, hindi mo na marason, kaya pa man ang order mo, Aha. kaya pa man nagabot, Gani. or nagainom ka. Mm. Kung nagainom ka, hindi ka magmas, di ba? Mm. But ang social distancing, proof na yan. Mm. Ang owner sang restaurant, may Okay. obligasyon na siya. Mm. At ang violator. Mhm. Pero ay mo kitsaway kaya. Ang DTI may guidelines din provide mo. In fact, kinabut-pabutangan ka gani nga imo distancing sang imo tables. Pero even mga churches, Ah. may mga X na eh. Sa Mm. terminals na may mga X na. Mm. So sa restaurant, dapat ang tagiya, i-situate mo na nga may ang imo table nga setting, Mm. may distancing. Yes. Kag kinanglan na kay hindi bala kung 200 halimbawa ang balayran sa isa ka customer, pila ya sa ang obligasyon na sang tagiya? Well, to the same man. Di siya man. Alas 8:58. Ti kon 200 ang obligasyon sang customer, kung ikaw tagiya tapos ang imo mga damo kakaron sir, sorry ginautod kita, siling ko ti 200 man, ti kon ang imo sinibing nga customer, mga pulo kabilog kag ini sila tanan nag violate, amo na ang isukot sa imo? Well, honestly, ang siya owner na tilalain yan nila nga
may DTI circular. Okay, okay. And dati covered na siya siyang 1-1 itong law. Mm. May grounds for kuan na siya, closure sa imo business. Aha. I see. Di pwede na siya manging grand. Why na yung warning? Away na warning niya kay before ka na kinalaw kapag open sa imo restaurant, Mm. may DTI circular na di pa panaog Mhm. na dapat sundon mo. Okay. So without pag-preempt sa mangin outcome no, sa mga meeting kag sa karon ino nga subong ongoing nga meeting sang mayor man kag sang mga representante niya with the top officials sa Region 6, hopefully mag-level off tanan ang aton panindugan para mabatian kitabla sang taga-nasyonal nga muning gusto tamatabosan. So yes, correct na action art, hoping nga ang aton di mga observations o kung mga best practices ta, Mm. makalabot to sila, ang mga pinaing tadi, Mm. makalabot sa ila kag ma-address na nila, especially action art sa treatment sa apur pala. Mm. So, dapat makita na nila. Okay. Sir, by the way, nakasubmit ang CHO sa imo, pilagid ka barangay man ang may lockdown sa mga areas nila? Dumudamo, sir, daw, subang na 15 ka barangay siyang may Uy. lockdown sa areas nila. Okay. Pero ang pinaka-latest nga may ang positive cases sa Macolod, so para sa record mo, pila na, sir? 152. 52. Amo na siyang sa DOH to ng ligad. 152 Okay. ang total yan. Okay, From may... the very start. Aha. Kay may isa to nagligan nga daw naglisa, nagsala, instead nga San Carlos, siya daw diri na lista sa Bacolod mo. Ati kinakuha na nila sa aton. And that ang active cases ka, 90 pa eh. Mm. Out of 152. In other words, why pa na sila, positive na sila, Mm. and waiting sa ila results ng ilang swab. Okay. Then, di allow namin sila nga magpuli after sa ila mag-negative ng ila swab na results. Okay. Initanan, out of this na all numbers, ari ni sila subong sa quarantine facilities ng city, may ara man nga ara sa ila puluyan, nga stricto ginapatuman ang home quarantine. Tanan nga positive gina-pull out na sa ila panimalay. Okay. Ang nagkalabilin, ang ila nga gina-quarantine sa ila, ang members ng ila pamilya. Aha. I see. Oo, kasi gina-swap ka na dahil sila kung mag-positive, pull out naman. Mhm. Sige. Anyway, hulaton namon karon ako na namang ina-outcome sa mga meetings ni kay ang bisan contact tracing ang si Mayor Magalong gani nag-conduct man to do walo ka officials naton from the city ang nag-represent nag-training dito sa may Iloilo. On that note, sir, salamat kisa time unless may itugon ka pa sa taga Bacolod. Wala naman action art, ano mang gyapon, sulod-sulod ta ang state na to, ang aton palabuto na sandid sa aton tanan. Mm. Hindi ito na pag-ibilin sa gobyerno ang safety sa aton pamilya. Ipalo lang ta, balik-balikon ta ni, usar ka mo mas, distansya, stupad nyo, panghukas, kita perno. Dala sa pagpangamugi, kapag palampuasan ka niya. Salamat kita sinahit pa yung agad. Action Hotline. Interagency Task Force sa Bacolod nga chairman si Vice Mayor Elcid Familiaran. Morning kay Bro Kano Oreta, Ronabil Pungyan Barbarian or Barbarian Sukita. Good morning dra kay Jake Rodriguez Pomperada. Archie Adesina, Jean Pabilio kag Tito Binhor Tubirong ang lapas. Action Hotline. Te, bati na ka mo ha? Umpisa Agosto 1 ha? Why na sang magpasaway? May dinak panay na ni may ara sa i-assign ng city nga Task Force Disiplina. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maghanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maghanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
akong makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19.
COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Tawag ni Vice, lokal na sa siling amo na ang opisyal nga record sa Department of Health kada muon na siya sang positive cases sa syudad sa Bacolod. Action Hotline. Hindi lang na lokal, kundi kabilugan na halin sa LSI, OFW, basta nag-positive nga result, nga Bacolod City, 152 na. Action Hotline. Ang ato lang rekomendasyon sa inyo para yung way kita ginagkabalakan, hilaway kita sa naman nga masakit, kinaglan pa Manfred Mata para sa Super Fiber. Manila ang benefits ng Broadcasting Super Fiber. Company. Gina-normalize Sa ang balita. aton bowel movements nga mahimo ang Komentaryo. pag-ablik sa aton sa colon cancer. Nabala naton Isyu. nga ang sobra nga pagtiner sa aton nga higo Serbisyo sa aton nga colon publiko. pwede nga mga-poison sa aton kagalingon nga lawas. Sa Ang Bacolod. Super Fiber gabulig man sa pag-achieve sang isa ka balanse nga kabugaton or healthy weight. That is why as a medical doctor, personal ko nga gina-recommend ang paggamit regularly sang Super Fiber sang life extension. So fast-acting colon cleansing